nasyonal sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, sanggo na ang panlungsod sa Bacolod, ginatugyan na sa bitaw ang pangabay nga himuon night market ang Dalan Bonifacio. Sektor sang transportasyon sa Bacolod magapatigayon sang driver's holiday buwas Miyerkules. Sa balita nasyonal, DILG magapadala sang show cause order batok kay Cebu Governor Garcia. President-elect Marcos ginimitahan nga magtambong sa climate change conference sa Egypt. Maayong aga Bacolod, mga aga bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Hunyo 14, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabatu. Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sila. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tiun sang okasyon. Puno sang batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution. Sa pagtuon sa United Nations, Aksyon, and good morning Aksyon Doors. Yes, mayong aga sa mga Action Boy. Kag sa mga ka-action tanga nag-upload sa aton via Facebook, YouTube, website, maayong aga mga ka-action. Ang imo yung internet way ga tiyog-tiyog. Wala man, okay lang man. Base ako na siguro. Base kon kayo hada imo connection. Kaya basta just, dito ka pa naka-connect sa piyak. base. Oo, be. Sige, be, so ako na kabayan, manamyaw Good morning kay Milili Oligo. Good morning sa imo. Kag kay Emma Calyupez Talones. Good morning. Naga-monitor siya dra sa may barangay Punta Taytay. Uy, may aga sa tanang taga barangay Punta Taytay. Kay Dennis Richard Tiboroma. Good morning man dance dra sa may Banwas ng San Enrique. Kay Jobren Mones Ordinario. Good morning, watching from Turkey. Hello lang sa family ko sa Himamaylan. Mones Kag Ordinario family. Oy, good morning sa tanang niya pamilya ni Jobren Mones Ordinario. Okay. Good morning man kay Genida Ordonez. Dra naman niya sa may Montilla sa may Moises Padilla. Banwas ang Moises Padilla, maayong aga sa inyo. Kay Herdelisa Castillo Mahilom sa may Banwas ang Don Salvador Benedicto. Good morning man. Yes. Kay Sino pa? Joanne Salmete Isiha. Good morning man sa imo. Okay, and happy Tuesday. Happy guys. Tuesday kay Stella Maricelis, may agad si mo Stel. Kag kay Ma'am Vanessa Mayo, kag Dr. Matt Mayo. Happy afternoon sa inyo dira, no, sa Minnesota. Kag gina-greet man ni VJ apasible ang iya mama nga si Darlene nga nagapamati subong sa may Enclaro Binalbagan. Yes. Good morning sa inyo, VJ. Si VJ, ano din naman correspondent. Out of town. Si VJ. So, mama ni Darlene dira, good morning sa Enclaro Binalbagan. Kalin man ako sa kay Sally Malihan sang Barangay Mabini, Cadiz City, maayong agaman. Good morning. Kag of course sa tanan dira nga pamanting. May panting mo. Kala ka panting la. Uy. Awa. Basibla kung ay kaya kakilala panting, isplikahan na ka. At Kim Eriman, good morning man. Kag kay Herbert Aguilar, watching from Kaduhaan, Cadiz City. Kay Boy Bolivar, good morning man. Sige, standby na kita sa mga balita lokal.
Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatan-aw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Sa detalye na sa ato nga pangunang nga mga balita lokal, gintugyan na lang sa sangguniang panunsod sa Bacolod sa Bacolod Traffic Authority Office ang pangabay nga night market sa Dalan Bonifacio. Ang pangabay ang gikan kay Sheila Verzosa, presidente sang RTW and Retailers Association sang Metro Bacolod Association Incorporated. Ginaduso sang grupo ang night market sa Dalan Bonifacio umpisa alas 4 sang hapon, tubtob alas 10 sang gabi, umpisa Hunyo 13, tubtob 30. Ginpahayag ni Councilor Dindo Ramos nga magaserbi ini nga experimental apang ila pagahulaton ang rekomendasyon sa bitaw kung ano ang epekto sini sa trapiko. Ilabi na nga ginaagyan sa salakyan ang mga dalan. Samtang gipahayag ni Ramos nga ila gintugyan sa City Mayor's Office ang pangabay ni Marby Martinez, Vice President sang Micro Bacolod Vendors Organization, nga palawigon ang trade fair sa parking area sa plaza sa Dalan Gonzaga tubtob sa Hunyo 30 tuig 2022. Ginlaser naman sa dito for recommendation and study, anong effect sa traffic. Ang council, wala ka mo nag-decide kung favor or not favor. Oo, kahit hindi pa naman anong effect sa traffic. Ang kamay sa pahayag ni Councilor Dindo Ramos. Wala pa nabaton sa nga Bacolod Traffic Authority Office kan bitaw ang pangabay nga usaron ang Dalan Bonifacio sa pagpatigayon sang night market umpisa alas 4 sang hapon tubtob alas 10 sang gabi. Ginpahayag ni Dennis Perma, ang Public Information Officer sang bitaw, nakalabot na sa ilang ini nga impormasyon pero i-check pa nilang komunikasyon sa konsego. Suno kay Perma, premature pa para maghatag sang komento angot sa sini nga pangabaya. Pero sunod sa bitaw spokesman, ang night market ang sadto ginapatigayon sa Dalan Balistero sa likod sang Gaysano Main sa idalom sang Monico Administration sa diin jutay nga mga salakyan ang nagalabay sa tion sang kagabihon. Umpisa adlaw sang Miyerkules magapatigayon sang driver's holiday sa siyudad sang Bacolod may kang tanan sa paraan ng pagsaka sa presyo sang gatong. Suno kay Undok Secretary General Diego Malacad, isa ini sa ginkasugtan sa Unity Forum sa mga drivers kag operators agud ipakita ang pagprotesta sa nagkalain-lain nga isyu nga nagapekto sa ila sining hanay. Ginaklaro ni Malacad nga wala nila ginapilit ang mga drivers subong manula sa anuman nga sanction nga pagatubangon sa iya operators ang driver nga hindi magbiyahe. Samtang nanawagan si Malacad sa mga local government units nga i-rechannel ang Calamity Fund ka maghimo sang livelihood program para sa mga drivers. Matikipik siya sa Merkules no, alas 10 ang aga, pag-upod nila support sa ilang mga operator nga ginaharas man kusubong, upod man na sa panawagan nila nga mag-iwat na sa driver sa libi. Ang willing na niya, ang willing ang maguntat biyahe. Supod silang kung hindi siya magbiyahe, wala siya sang sanksyon sa iyang operator. Ang kabayan sa pahayag ni Diego Malacad sa United Negros Drivers and Operators Center. Sa iban nga balita lokal, sentro karon sa investigasyon sang Police Station 1 ang palayag sang paryente ni Geston Sabare nga maghalong. Suno kay Police Major Ramil Sarona, hepe sang Police Station 1, luyag nila nga maistorya ang paryente ni Sabare agud may baluan kun nga ginapahalong niya ang biktima. Nagapati si Sarona nga posible may naaki nga persona kay Sabare, rason nga iyanigin paandaman nga maghalong. Sabado sang gabi sang gintiro sang isa ka persona si Sabare sa corner San Juan de Zariaga, Barangay 13, siyudad sang Bacolod. Nagapungko sa tupad sang iya tricycle si Sabare sa inyang gintiro sa ulo gamit ang kalibre 45 nga armas lutang nga nagresulta sang iya kamatayon. Nakastiguhan sang pumuluyo ang isa ka ginaligar hold-upper kag drug personality sa banwa sang Ibi Magalona diri sa probinsya sang Negros Occidental.
Suno kay Police Captain Eric Dronengla, ang hepe sang EB Maglana PNP, nakabaton sa report ng kapulisan ng hold up ni John Nino Dumaya. 22 anyos sa isa ka persona sa Proclagarian, Barangay 3 Poblasyon sa mga banwa kay nalagargin kuha ang 10,000 pesos nga cash. Antes makaabot sa lugar ang kapulisan, nadakpan ang pila ka mga residente o kung nadakpan sa pila ka mga residente si Dumdumaya kag nakastiguhan. Pahayag ni Doronila, gindiretso sa police station ang suspitsado bangod nga tuman kag resibo ang mga puluyo sa mga lugar kag delikado ang seguridad ni Dumdumaya. Sa ginrikisa naman, nakuha kay Dumdumaya ang duha ka sachet sa ginasuspatsuan shabu nga nagabilis ang masobra 6,000 pesos, isa ka improvised glass tube, disposable lighter kag kahita. Ginkumpirmar ni Doronila nga isa ka newly identified drug personality si Dumdumaya kag may intelligence report na nga ginpasa ang PNP sa higher command may angot sa iya. Kaso nga robbery kapag lapas sa laying nga nagdumili sa paghupot sa illegal nga droga ang ipasaka batok kay Dumdumaya. Patag pa ni Doronila sa piyak nga wala na recover ang 10,000 pesos nga kwarta sa posisyon ni Dumdumaya, pasakaan sa gyapon sang kaso sa tagreklamo nga wala giningadlan sang kapulisan. Dakop naman ang isa ka leader sa Communist Party of the Philippines, New People's Army sa intensified military operations, community sustainment operation, and local peace engagements ng 62nd Infantry Unifier Battalion, Kagihulngan City Police Station sa Sitio Anahaw, Barangay Sandayaw, Syudad sa Gihulngan, Negros Oriental. Ang nadakpa ng ginkilala kay Macario Fat Sr. Suno kay Lieutenant Colonel William Pesase Jr., Commanding Officer ng 62nd Infantry Battalion. Si Fat amo ang Vice Commanding Officer ng Guerrilla Unit sa Central Negros 1, Kilusang Rehiyon, Negros, Cebu, Bohol, Siquijor. Na-recover kay Fat ang isa ka kalibre 45 nga armas luthang, duha ka magazines kag 11 ka wala naglupok nga o kung wala pa naglupok nga bala sa kalibre 45 nga armas luthang. Dugang pa ni Pesase ginahingyo na sang iya pamilya si Fat nga magsungka apang nagpamalibad. Pagpahayag naman ni Pesase, bukas sa gihapon ng Philippine Army para sa marebelde nga luyag mag-surrender kag magsuporta sa gobyerno. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:12. DILG magapadala sa show cause order batok kay Cebu Governor Gwen Garcia. Samtang President-elect Marcos ginibitahan niya magtambong sa Climate Change Conference dito sa Egypt. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya Kaya pinagamat-amat evacuation kumansa ka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basic para traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Morning na dira kay Jonalyn Ninyal de Cripito, kay Roger Ninyal, kag sa iya pamilya sa Hinigaran, maayong aga. Siling ni Ma'am Van, kuno inulan to subong. Ara ko pa si Ma'am Van sa, hindi pa Chicago sila. Ti ang Chicago dan balok naman ang iyang tag ang name na gani, name tag sa takan daw sa Chicago, the Windy City. Pero kahangin na da. Oo, the Windy City. Kunti lang ba si Gaulan siguro. Kunti lang bakod-bakod ang rebulto ni Michael Jordan, basi mapalid pa na. Okay, pero the Windy City da mo Chicago. Lain lang kung atong gusto mo nga mag-aba kasi lain lang kung pag-aba mo siya nagtudong hangin kay ikaw nalupad. Ako mapalid. Hindi malupad ang mapalid. Lupad yun siya ka ng butangan ka, Wings. Kaya ka sa babaw mo. Naglupad. Hindi ka mapalid kaya medyo heavy. Naglupad mo lang sin ng lupad. May pakpak na malupad. Napalid. Okay. Gusto? Gusto. Naigo sa sanang lupad nga sin. Ha? May pakpak na nakakaman sin. Benji Galvez. Good morning, man. Live sa Sitio Alulong, Barangay Buena Vista, Himamaylan City. Kay Teacher Romela Ilustre Arevalo. Morning sa imo, Roms. Dira sa may Bago City. Kay Cielo. Dira kay Excel Faye. No? Eldred Jan Gunora. Ginatamyaw niya si Eldred Jan Gunora. Cecilia Gunora kag sa ECG Hollow Blocks. Okay. Si Javi Kwan nito sa Kwan na yan. Magpa-physical examination ka ba? Kagi ka na? Of course. Tita nang ECG mo lang ginadayo niya. Hindi pwede ba siya ano na ibig sa iya nga ngalan? Hindi ba si Kun? Oo. Si Eldred C. Gunora. Nancy Lingko Gid Boy. Kung na mo ang ilang so kung kinanglan mo sa Hollow Blocks, dra ka lang sa ECG. Namtang sa nagpasayot. So dito, wala pa may makabutang. Kumay ka na nabutang. Tani, pasayod to pa tani. Ray Flores Barrioga, morning man sa imo dira sa Don Salvador Benedicto. Kagay Ma'am Luisa Luing Melos, morning dira sa imo. Yes, Musta lang kay Chay Indrenga. Good morning, Ma'am Luing. Musta lang kay Chay Indrenga. Nakita ko na Chay Indring sa Facebook. Bala niya, ala, si Boy na, Hindi daw wala na siya tigulang, Ay, tigulang. Araw-araw naman imo. Mini ka mo ng tsura mo ni sa una. Mini ka mo ng tsura ko sa high school ko. Kaya wala, kaya gatigulang. OMG. Ang tuod na Buta si Lingon na. Kasi high school pa kami nisang kakilitan. Nagklasa kita ayos. O college si Manabe, pero not sa high school kid. So, but si Lingon mo ng tsura mo. Ay, kalay. Kaywa na idring Na-idring. Chain-drink niyo. Pero sobra na sa 80. Chain-drink. In fairness. Kay Tanagan Magsolita, morning man. Kay Wilma Inocencio Cabarles. Sige. Tata Ripolio ka, hello, good morning. Kay Ma'am Van, siling niya, masyado ko no kadamo Pinoy sa Chicago. Pagkagahon do bagyo ka, grabe gid gurong hangin. Andam ka ta Ma'am Van nguyat gid mayo ka madala ka Ma'am Van. Kasi mga palid. Esterlyn, good morning. Alvaran family, good morning sa inyo. Or Alvaran. Kay Joy Ann Ogdamen, good morning man. Greet niya lang sang happy birthday ang yabana nga si Renato Pastera. Uy, to kayo, boy. Happy birthday da. Happy birthday. Renato Pastera, nga lang sila apelyido. Ha? Ate si Joy Ann guro ni isang laga pa na siyang Ogdamen. Ogdamen Pastera. Nalisahon tamayo niya. Naglain sila apelyido. Sige lang. Sige, happy birthday. Sandaga pa na sa. Para sa imo, balanong imo na dala. Sumong di ba sandaga ka pa?
Sinlaga pa, magid man ko asub. Takaan ko, boy, di na init ko. Then react mo Ikaw, ako. ikaw sa high school, paano pag nadala mga ngalan? Sige yagin. Ano ginadala mga ngalan sa high school, ka-alert na. Subong na bago na pala. Kasabat. Napuling ko. Na-fouling ka na lang kayo. Sa tanan nyo may birthday today, happy birthday sa inyo, mga Aksyon. Kung luyag nyo mag-imbita sa amin, imbitahan lang kami. Yes. Why anytime you can invite us, anytime makakuan man kami, maka-refuse. Invite lang po, hindi lang sure kung makakadto. Oo, invite lang, you can invite us anytime. Pero hindi lang bot silingon nga ma-attend kami dayon niya nga kuan kay Skarte na kasako, section Dorel din sako na hasta launa. Yes, ako. Ikuya nga daan ka. Ano na sako? Sa tanan nga pinakasako, isa na ko daan. Section Boya tapos, na yan, news ka. Sige, daigda lang siya. Sana all. Action Eric, good morning. Si Action Eric. Gintam niya. Russell Gomez, good morning, man. Si classmate ko na Virgil Legaspi Coloso, good morning man. Ang classmate ko pagkid nga si Christine Puller Murillo. Ang classmate ko pagkid kag kumare nga si Teresa Linaha Kayaw. Ang classmate ko pagkid nga si Jean Buerom. Kag si Grace Ibarra. Good morning, good man. morning. Elvira Hilugo, hindi ko na classmate. Good morning sa imo. Gina Hirona Fernandez, happy birthday ko kay Andrea Hirona. Uy, happy birthday, Andrea. Torco Jongko is watching. Salamat. Standby sa mga balitan national. Kagsa Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang batahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa may asang early warning system para mahibaluan Kampaya Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay sa 24. Detalye na sa mga balita nasyonal. Magapadala ang DILG sang show cause order kay Cebu Governor Gwen Garcia kung palayunon sini nga wala ginasunod ang mando sang gobyerno nasyonal sa pag-usar sang face mask.
Ginpahayag ni Interior Undersecretary Ipimako Densing III nga ining katapusan nga tikang sang ahensya apang sa karon magapangabay ang ilang mga opisyal sa riyon nga mag-istorya sa gobernador para sa adjustment sa executive order. Nagapati si Densing nga maayo ang tinutuyo sang EO sang gobernador apang kinahanglan nga mausisa ang detalye kag nagasunod sa anunsyo sang presidente. Sang nagligad nga semana, nag-issue si Garcia sa executive order nga himuon lamang mandatory ang pagsuksok sang face mask sa closed kag air-conditioned spaces kag mga tao nga may sintomas ng COVID-19. Parehas naman ng basura sang DILG kag sang DOH ang pulisa kag ininsista na kinahanglan magsunod ang tanan nga LGU sa guidelines sang National IATF nga aprobado sang presidente. Panumdum ni Anyo, pwede dakpo ng sinuman nga hindi magsunod sa pagsulundan nga ginapatuman sang gobyerno nasyonal. Nagpagwasang reaksyon sa ka-health expert angod sa pagdula sang pulisa sa mandatory nga pagsuksok sang face mask. Kini ang kasunod sa ginpagwa nga executive order ni Cebu Governor Gwen Garcia nga optional na lamang ang pagsuksok sang face mask sa open kag well-ventilated areas. Ginpabutsyag sa laging handa public briefing ni vaccine expert panel member Dr. Jean Salante nga hindi pa luwas o kung safe nga kakason ang pulisa sa pagsuksok sang face mask. Apisar nga mataas ang pandam sang paglaptas ng COVID-19 sa indoor areas, ginpahayag sang health expert nga wala ini nagakahulugan nga zero risk sa outdoor areas o kung sa lugar nga madamos ang tao. Mas maayo pa sunod sa iya nga padayunon ang pagsunod sa health protocols para malikawan ang makalalaton nga balatian. Hindi makabig nga cause of concern ang narecord nga masobra 300 kabago nga kaso sa COVID-19 sa Pilipinas. Naglambot sa 308 ang in-report nga bagong kaso sa makalalaton nga masakit sa pungsod. Ini ang pinakamataas nga single-day jump humalin sa Abril 20 karon nga tuig. Ginpahayag ni Vaccine Expert Panel Member Dr. Jean Salante, posible nga makaangkon sa pagsaka sa COVID-19 cases kung nagasulod sa pungsod ang mga kaso sang sub-variant. Patag pa ni Salante, importante sinusiya nga madamo pa nga Filipino magabaton sang booster shot para madugang ang proteksyon batok sa makalalaton nga masakit. Naimbitahan si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para sa Climate Change Conference nga patigayunon sa Egypt sa bulan sang Nobyembre. Ini ang napalayag na Ambassador Ahmed Sheikh Ibrahim sa Egypt sa press briefing pagkatapos ng courtesy call kay Marcos. Magluwas sinigin talakay man ni Marcos kag Ibrahim ang plano nga bilateral relations sa tunga sang Egypt kag Pilipinas agud makahimo sang mas madamo pa nga areas of cooperation. Sa tuong panahon sang kampanya isa ang climate change asang ginatagan igtalapangod ni Marcos kagin pahayag nga kinahanglan ini nga masolusyonan. Nag-aalahom naman si Presidente Rodrigo Duterte nga makakadto siya sa West Philippine Sea kaupod ang Philippine Coast Guard bisan tapos na ang iyang termino sa Hunyo 30. Ini ang ipahayag ni Presidente Duterte sa pangunahan sini ang pagkomisyon sa bago nga barko sa PCG nga barko ng Republika ng Pilipinas Melchor Aquino sa Domingo Hunyo 12. Sa nasambit nga aktibidad, ginpahayag sa presidente ang kinamatarong sang pungsod sa West Philippine Sea. Sa piyak ay nakabig niya nga abyan si Chinese President Xi Jinping. Ginpahayag ni Duterte nga hindi niya pagpabayaan ang sovereignty sang pungsod sa nasambit nga baybayon. Gindayaw man sang presidente ang Philippine Coast Guard kag ginpahayag nga may excellent record and participation ini sa pagbuli sa gobyerno nga mapabilin ang katawhayan kag integridad sang pungsod. Ginpahayag ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. pagi sa Twitter nga magapahamtang ang isang embahada ang Pilipinas sa Ukraine. Ginhimo sang tigliko mag-anunsyo matapos ang sapol o pagsinapol kay Ukrainian Deputy Foreign Minister Dmytro Sinik agod diskusyonan ang bilateral relationship sang duha ka pungsod kag ang away sa tunga sang Russia kag Ukraine. Nibaluan isa ang Pilipinas sa mapungsod nga nagboto pabor sa resolusyon sa United Nations General Assembly nga nagakondenar sa pagpangatake sang Russia sa Ukraine. Sang Marso, ginapasaka sa Department of Foreign Affairs ang crisis alert level 4 sa tanang area sa Ukraine sa diin na nagabot silingon nga mandatory ang evacuation bangod sa armed conflict. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:29. Happy birthday lang anay sa kay Totong Balyares. 86 years old na ni siya. Wow! Happy birthday! Happy birthday, Tatay Totong Balyares. Yes, taga-barangay Madalag, Ibi Magalona. Yes, good morning. Panamyaw halin sa kay Kathy Medalya. Sang medalya, ay sige sa medalya milagrosa ya. Good morning kay Kagawad Imbong Jocampo sa may barangay Maaw. Ayong aga.
Kag kay classmate ko man, Evelyn Duca Cantolino. Good morning. Mga ka-aksyon ninyo imamatian haton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod ka-aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyong news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio.